kag may adlaw sa tanan. Gusto ko lang i-share sa inyo ang ginhimo na ako nga kanta nga naging titled Lima ka Pamatyag. Kag ini nga kanta pwede ginatong gamiton sa atong klase sa kindergarten. I hope you'll enjoy this video and I hope ang music kag ang kanta manamian man kamo. So ang first thing nato nga himon is to make a piano chord pattern. Ang next thing natin nga himuon is to make the melody. Since nahimuon na natin ang melody, let's add some bass. To make the song lively, himuan natin isang beat pattern. Kag para mas maging manami pagid dugangan naton sang ad-lib nga mga notes. Subong naman, dugangan naton sang string instruments para ma-beautify pagid ang aton nga kanta. And now, this is the final result of our music. Combine naton ang beat, patterns, kag different instruments. And this is the final results ng ating music with vocals. May ara ako, 5 ka pamatyag, ini ang gamit ko sa akong pagpanilag. Mata sa pagtanaw, ilong sa pagsimbot, dila sa pagkilaw. Kamot sa pagtandog, tulungan pagpamati, gamit ko ini sa adlaw-adlaw. May ara ako, 5 ka pamatyag, ini ang gamit ko sa akong pagpanilag. Mata sa pagtanaw,